komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Isang 59 minutos nakaligas at tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat, good afternoon. Mayong hapon na naman Luzon, Visayas kag Mindanao. Inyo palatuntunan Lunes tubtob Sabado. Action reports after edition sa gihapon tubtob sa tak ng alas 6. Inyo ka aksyon na Marlon Hervaya. Nagadala naman kita sa luwat sa mga nagapanguna ng mga balita dari lamang sa UAEZ Action Radio Bacolod. Mga follow-up reports sa atos sa mga Action Unit reporters. On the spot na report nga posible malabayan sa atos sa mga patrol. Naiban pa mga balita nga nag-aapekto sa aton taran. Inyo ka Action. Action na Marlon Hervaya bao liwat na naman nga nagngurob subong kag nagkurisong. Ang panahon sa mga hapon. Medyo magulugan umon ang tiyempo naton dire sa Bacolod. Kag sa Negros Occidental, nakon kaisa mayara sang pagtupa sang talithi. Initaran dala sa gihapon sang habagat. Kag ITCZ, Intertropical Convergence Zone. Plus dala pa sang tiyempo sang tig-ululan. Alas 5:01. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Anong mga balita? Una kita sabahin sa balita lokal. Mga aktibidad nga ginatuwag super spreaders ang kagaw nga corona. Sa gihapon isa sa ginabasol kung nga sige-sige pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang sentro sang siring balita mga kaaksyon. Kung kadamoon sa mga kaso among syudad sang Cadiz. Tangod sa unang ation, for the first time, ang syudad sang Cadiz nakarecord sang pinakamadamo nga kaso sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Ang tawag mga ka-aksyon, single day highest COVID-19 cases. Na-record ini kahapon, Hunyo 8. Ang kadamoon, 26 botselingon. 26 ka mga residente sang syudad sang Cadiz. Sanggin swab test ay positibo sa COVID-19. Nagresulta ini kung nga ang mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Cadiz subong. Nagsobra na naman isa kagatos. Mayor Bading Escalante liwat nga nagpahanumdum sa mga Cadiznon. Kag nagpahibalo nga may mando ang gobyerno nasyonal nga dapat taran-taran nga mga party celebration dapat kansilhon anay. Kanya mga ginatawag nga party-party. Dapat nga tumanon ang mando sang gobyerno nasyonal. Pati ang ibang sari nga mga aktibidad nga ginatipunan sa madamang mga tao, ang mass gatherings nga ginatawag, hindi anay dapat anay nga untatan. Dugay-dugay may kaupod naton live sa sari nga palatunturan. Cadiz City Mayor Salvador Escalante, ano bala ang iya sa rin nga pahanumdom, ano bala ang iya sa rin nga panawagan, hindi lamang ini sa mga taga-syudad sang Cadiz, kundi mangin balasihan man nili sang iban nga mga naga-star diri sa Negros Occidental kabandamo sa nagapati, nga iban nagakalipat na nga ang COVID-19 ara pa. Una sa balita, una sa aksyon. Halin sa Cadiz City, sa ilog kita sa Don Salvador Benedicto, ang DSB. Sa DSB, may isa ka purok. Ginpaidalom sa granular lockdown. Sumugod sa mga adlaw. Ang ginalinan sa riti sa gihapon bangod sa positibo sa COVID-19 sa pila sa ka mga persona. Di basta may magpositibo gani, automatic may contact tracing na. Nga ginapatigayon, di pwede nga wise ang contact tracing. Kay once nga mag-positive sa katawo, waay nagka-quarantine, naglagaw pa,
damo sa naistorya, damo sa nakatupad, laban-laban nga nagpanglatunban sang kagaw. Ilaban ang apektado sa ring granular lockdown. Damo ini maka-aksyon 113 ka mga household, bosalingo 113 ka mga panimalay. Ang apektado sa ring granular lockdown. Yang contact tracing sa buong nagapadayon. Ining granular lockdown. Magalawig 3 tub-tub 5 kadlaw. Ang Don Salvador Benedicto isa lamang ini sa mga lugar diri sa Negros Occidental nga may pinakajutay nga kaso sa COVID-19 tukong basihan naton ang datos sa Provincial Incident Management Team, ang PIMT as of kahapon June 8, 2021. Ang Don Salvador Benedicto, 2 lang ang kaso, 2 lang ang aktibo nga kaso sa COVID-19. Ang banwasang Candonete, Hilway, 0. Why sila active case mga ka-aksyon, parang DSB may 2. Tiway pa na malakip mga ka-aksyon ining ginasiling nga nag-positive sa COVID-19 sa Kapurok. Sa Kapurok sa may Purok Pandanon, Banwasan, Don Salvador Benedicto. Makapila man ay kabeses nga ang Don Salvador Benedicto na iluway naman ay kuntani sa kaso sa COVID-19. Nabansaga naman kuntani ng COVID-19 free municipality. Pero hindi gid malikawan mabudlay gid punggan ining COVID-19. Sa subong nga mga tanion, mabulabudlay pa ni punggan. Dili pa lang kita makaakson sa pagpahagan-hagan. Mapunggan diri sa dalayon. Pero maagi kita anay sa hagan-hagan. Mandalabot niya sa Negros Occidental mo. Nalabot niya ang pinakadabo kung tani nga kaso to. Ang nabilin na ba lang mga kaso, nalabot na kung tani mga 58, mga 58 na lang tani to. Dumduman ko to Pebrero 22 to mo. Nga record mga kakson. 58 na lang kung tani. Galing kay sus bumalik naman. Bumalik naman kita sa lapit-lapit 2,000. Ikabigo naton sa gihapon nga isa ini kadako nga hangkat sa aton tanan. Why ni sang pwede nga mga makaresolbar diri kundi kita taran. Kita taran nga mga tao, kita taran nga nag-star diri sa Negros Occidental. Kag sunod sang Bacolod, lasing ko sa Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkadiba sa nga balita sa bahin sang lokal? Si Councilor Espino nagrekomendar pasakaan sang kaso ang tawo sa likod sang pagpalapta sang sex scandal sa SDC Con Social Development Center. Hindi ka man pwede ka pasaka sang kaso kundi mo matumod. Kung waay makilalaan ang persona kung mayara gid man sa likod sa ring pagpalapta sang sex scandal ni. Anong gingamit pagkuha sang video? How laban-laban di bala cellphone? Diin nga lugar ni SDC, hindi ba pwede nga tamawong kumuha na? Kundi laban-laban nga nakakuha, kuha sang video, recorded video, ara ba na sulod sa SDC? Hindi man pwede nga may pangayaw nga nakasulod na nga obraya mo na. Ma-record lang siya sang video, hindi magano pwede. Antes kita siguro magpasaka sang kaso dapat kilalahon anay ang persona o kung tao sa likod sa literan. Muna rin ginapangatubang krisis problema sa ato sa lisunad kag probinsya. Mayara pa kurtutok nga naga-himo sa ring dinimonyo nga gawi ni. SDC, lugar ini nga sa diindara gina kustodiya ang mga minor de edad nga nakakomiter asang krimen kon sala. Kaya manti mag-minor mga ka-aksyon, di man pwede mapriso. May kasuguan kita sa pungsod sa Pilipinas na basta minor gani, hindi mo na masulod sa prisuhan. Bulaton mo gid na nga mag-legal anya sa nga pangidaron. Di sa Bacolod City, di kung mayara sang minor nga manakpan sa anuman nga krimen, dira na sila gina-custody sa Social Development Center mga ka-aksyon SDC. Mayara na ga-service ilang guardian. Di nga ang kagamit na sila cellphone how. Di ba lang mayara kita sa magsulundan na? Kaya ginantutan sang kontrobersiya yan yung SDC niya. Itadlungan nyo. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkadiba sa rin nga balita sa bahin sang lokal? Enkwantro sang tropa sang gobyerno kag ginapatihan NPA.
rebelde nga New People's Army ako NPA. Masami na naton mabatian ni. Pero hindi naman pwede mabaliwala ni. Kay sa masami nga enkwentro, mayara sang gakapatay. Mayara sang gakadulaan gaya sang kabuhi. Kung hindi militar, rebelde. Ang panibagong enkwentro naglunta din sa may Purok, Galapuan, Sitio Conalom, Barangay Carabalan, Surad sang Himamaylan, Negros Occidental, kainasang aga. Ang resulta, isa patay, isa pilason, lonsay mga soldado. Nakasugata sa ring tropa sa gobyerno, ang kapin pulo kaginapatihan na NPA, ti sabong hot pursuit operation. Ginapatigayon sa ato sa ring tropa sa gobyerno. Sa grupo sa mga rebelde, way pa kita sang report kinabaton, way pa sang nagsunod na ring information, way pa balaan. Kung bala mayara sang napilasan man sa ilaw kung nagkalabatay. Ang sanggitan sa buong sang kalabanan, san o panimuntat man, ang mga enkwentruhanay ni, ang Filipino ini mo kontra Filipino. Di taluyag nga Pinoy versus Pinoy, mag-enkwentruhanay, bisan boxing gani, no? Lantawan nyo bala Pinoy versus Pinoy, way data lantawon, no? Ang namin lantawon niya, Pinoy versus Mexican. Di bala? Dito sa Estados Unidos, so, gati na pungulay ito ya, grupo sa mga Pinoy, grupo sa mga Meksikano, gati na pungulay sa dalan mo. Way sila padaog sa mga Pinoy, ka mga dalagko, pasang lawas ang mga Mexicans, mga Meksikano, puro gadululuga, mang ilong mo. Ang mga Pinoy ito gagmay lang, pero sulit ang lawas. Huwag tanag atras. Daw lima lagalik bilog Pinoy ito mo. Ang liga ba niya mga tunuig, yaway pa ni COVID-19. Nakita ko na sa video ng hangkat ang mga grupo sa mga Meksikano sa dalan bla. Yung mga Pinoy, lima sa black bilog, sila nga, go! Sa isa lang sa uli, isa-isa nag-renambol na. 5 batok sa pilatong kontra nila, pulo. Kontra pulo, atras pulo. Ga katin-katin, dako ang Meksikano mo. Ga duluga, ilong niya. Ano niyang nami, lantawo, although nga ti, huwag ka tagahambal nga. Amili nga lantawo na ito, pero hindi giya mayad. Mag-enkwentruhan ay. Ang tagsa-tagsa, labi na kung Pinoy versus Pinoy. Ang samahin naman sa balita nasyonal, ang DOLE, ang Department of Labor and Employment, mayara sa panugyan sa mga opisyal sa gobyerno dire sa Pilipinas. Ang panugyan ayo sa DOLE, kung pwede, sugtan tarabi, tugutan tarabi nga makabukas ang mga negosyo. Buksan ta, pero opdan naton sang triple nga paghalong. Amo na, no? Safe nga pag-open sang mga businesses. Para nga ma-resolbar ining nagalala subong nga problema angot sa pagsaka sang unemployment rate sa Pilipinas. Boss Silingon, nagadamo sa mga tao. Nagadamo ang mga tao diri sa Pilipinas. Nga way sang trabaho. Iban gani mag-action, nag-delivery services na lang, di ba? May bisikleta ka lang, pwede ka na nasubong ka delivery service no? Ang iban nagapang-kontrata na lang paninlo. Sige, ano nga maghala kayo mo ka panimoko, nga way ka man kwaon. May obligasyon to di ang gobyerno mo, hindi na pwede magpabaya ang gobyerno ni. Obligasyon nila niya mag-action kung nagasaka ang unemployment rate sa Pilipinas. Kasaka gani ang unemployment rate bisan way pa COVID-19. How much more subong COVID-19 kata subong. Dugangan na sang nagaragook nga sulok-sulok bago sa kagutom. Ang siling ni Labor Secretary Silvestre Villar III. Ang ECQ maging patuman sa NCR Plus. Halin sa Marso, Tubtob, Abril. Nasola Capital Region kag iban pagisa nga mga lugar dara sa Luzon. Kag plus mayara pang modified ECQ sa nga bola sa Mayo, amo gini ko nung nagpabalbal apekto sa ekonomiya ho.
Duway naputan ng mga tao subong pati na mga tao mas gobyerno. Kung buksan kag hindi man lang mapiho nga mga tao nagasunod sa protocol, ang gawa sa uli maghala na sila kami na sulay mo. Ang siling ni Bilyo ang unemployment rate nagsaka 8.7% akon 4.1 million ka mga tao way subong sang obra unemployed. Halin sa 7.1% akon 3.4 million unemployed sang Marso. Tuod man nagasaka ini mag-action kung nadita na ipabuksan ng mga negosyo na saka nagmadamo dali na magdamo daw. Ining percent naging pagwa ni nga datos sa Philippine Statistics Authority. Nga sa Pilipinas, imbes magdubo ang kaso, nagbalik ang pagdamo haw. Nga didto sa Estados Unidos, ang mga tao ara na naginugyaw ho. Nagatinumpok na lantaw hampang sa NBA semifinals mao kainaho. Kita ko dito sa home court sang Philadelphia 76ers. Halos puno yang venue mo. Diabla, ang resulta, tuti daog ang Sixers kay may home court advantage sila. Damo-damo pa sang hugyaw sila. Sa game 2, sang semifinals kontra sa Atlanta Hawks. Sa home court naman sang Utah Jazz. Punong-puno man ang venue mag-action. Daog man ang Jazz sa game 1 kontra sa LA Clippers. Galing jutayan lang. Tatlo na yung puntos bansi sa Utah Jazz sa Clippers mo. Ate ko na ko Utah Jazz kaya na si Jordan Clarkson ang Phil-Am. Nagapamira, no? Gabing bangs ni Jordan Clarkson, wala kang tuon, no? Kadriho. Pero dira sa nagsikat sa Utah Jazz. Kaya mo nang pangamoyo na lamang subong sa mga tao. Kuntani ang senaryo sa USA. Matabo man nga senaryo diri sa Pilipinas. Hopefully, no, sa labing madali nga panahon. May PBA naman kita mga nagbukas di pero PBA nila langawon na way ba na audience ko importante mabalik ka hampang. Alas 5:16 observation report check ta sa patrol. Naglibot na sa niya mga tanion with Action Eden na boso. Action Eden. Mayad nga hapon please kamin. Good afternoon, Action Mark. Ag sa tanan naton nga mga ka-action, happy rainy Wednesday sa aton nga tanan. Ang iba nagapasalamat nga nag-ulan-ulan pangbawi sa medyo init nga panahon kaina. Kagate ang iba naga-enjoy Action Mark, may mga nalabayan kita kaina pagbubo pa lang sang ulan ng iban nga mga kabataan nagligo-ligo na. Ang iban may dala pa swimming, mga kabalo ka naman, nga jutay gamay nga ulan sa Bacolod, nagabaha-baha ang pila ka mga lugar. Ilabi na gina-enjoyan sa mga kabataan, ang ini mga ginaubra balang nga mga dalanon. Nga di, syempre, kinutkutan, kung mag-ulan, Action Mark, nagahimo, swimming pool. That's why nga dara sila nagapulo paligo. Pero ti halong-halong lang, kaya mo yung mga utod-utod nga ulan, tapos may pares nga tagiti sang init ti sampat gidirang hilanat ubo kag sipon kay ti hindi daan hindi daan sa ulo wala Action Mark lakat sang panahon so sa bilog nga adlaw mainit lang siya o kung sa bilog nga adlaw at tub-tub sa gabi maulan-ulan lang siya Action Mark. That's why nga extra careful gid sa aton siniwa ka-action wala labot sang OOTD tanang face mask, face shield. Dapat may ara ka pagit sang jacket kag kalo kag payong dira no. Pero damo Action Mark nagahambal nga dapat amo ni oras ara na kita sa aton sini mga pulian. Pero ang iban damo man nga nagahingagaw Action Mark sa pagpauli. That's why nga ginatawag nga rush hour ang amo nga oras kay tigpala uli sang tanan galing kay tikis medyo naga-delay lang tugas ang mga pag-ulan kag sa traffic pag Action Mark especially sa bahin sang downtown area nga wala labot nga kadamo sang galinabay nga mga pasahero nga salakyan kag mga pribado nga salakyan ari padidaan sa gihapon ang mga kiosko mga tapangko Action Mark nga ginabaligyan sang mga dry goods dire kung ano-ano pa nga mga needs bala sang mga tao, mga uso, subong mga trending, subong ti ari diri tubang simbahan palibot sang
Plaza Publica. Pero ti do kita naton do kalabanan mala naga window shopping kaga ti wala ta kabalo kon nagakuan sila naga bulubakal-bakal man bala kag wala kita kabalo kon nakabawi na ni ang mga nagabaligya dire Action Mar kay do kabudlay gid ibaligya ning ila man sini nga baligya kis kay ti Palario lang tulo pa dai sila daan Palario lang man ang ila sini ginabaligya. So far ang palibot Action Mar sang syudad sang Bacolod tulutawhay kita except nga medyo tulutugnaw lang ang huyok sang hangin kabay pa tugtog karon ang iba nagapangumuyo nga mula ni makanay-kanay lang ang panahon hindi man magsigi kabubuang ulan kay para muok lang ang tulog kay may ara man ang iban nga muok ang tulog pero ang iba niya tulog manok kay basi bahao naman ang ila sininga lugar. May ari katagali dire Action Mar no latest report gikan sa Provincial Agriculture's Office. Bali ang final report ini Action Mar sang kahalitan ni gintugas ang Dante ang naglambot na sa 16,719,846. So apektado dire ang talamnan sang Action Mar sang Cadiz, Victorias, Ibi Magalona, Pontevedra, La Carlota, Bago, Valladolid, Moises Padilla, Binalbagan, Isabela, Himamaylan, Hinubaan, puro ina rice fields Action Mar. Samtang may ara kita sa mga high value crops ang apektado diri ang Cadiz, samtang ang corn naman Action Mar, corn fields ang apektado diri sa Banwa sang Binalbagan kag sa Banwa man sang Isabela. So kung sa rice fields na Action Mar tanaw naton may 15,617,000 plus nga damage nga gintuga si Dante. Sa high value crops niya ton mula nga mga utanon Action Mar naglambot sa 86,725 samtang ang sa cornfield na naglambot sa 1,015,634. That's why Action Mar nga naglambot sa masobra 16 milyones ang kahalitan nga gintuga sang Bagyo Dante Action Mar nagliligad. Ti kabalo naman kita ti rainy season na daan may posibilidad nga mag-ulan-ulan yapon kag sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod pero ti hambal ni Attorney Japat Masculino gan iligad pabor man na silang pag-ulan-ulan pero hindi lang pagpataman tubtob nga damol na gid kag magatuga pa sang pagbaha Action Mar. So far amo mala naton reminders perme sa aton sini mga ka-action nga maghalong-halong istanan nga oras kag ti medyo lawig-lawigan mong imo sini nga pasensya bangod nga ari kasubong sa rush hour Action Mar nagabinalinsuli lang ang mga depasahero nga salakyan diris dalan Araneta diri mismo Action Mar sa Dalom station bala diris dalan Locsin lapos na Action Mar sa Burgos Lacson Street kag tubtob na didto sa may Lopez East area dalan circumferential Action Mar kay iti may mga barriers dadan subungin pa butang sa tunga hindi nakapagusto liko-liko dang aton sini nga mga motorista Action Mar. That's why nga dapat magbalon kagid sang damo nga pasensya dugang pa wala labot daan nga medyo laka-laka ang traffic enforcers nga nagapatunga sa dalan nagaiti nagaulan nagadepende tanan sa mga traffic lights Action Mar 5 pa lang kasalakyan na nagaidog stop naman liwat. That's why nga take time gid importante maghalong-halong lagi sa dalan especially nga aton sini nga mga motor nga duwa lang daan ang guma basi maduludanlog kay ti ang sabiya sa kino-drive nga dalan Action Mar padayon sa yapon ginakayo kag ti hindi man matapos-tapos sa mga trabahante bangod nga nagaulan-ulan man. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox mag DTX 500 sa kada adlaw kay DTX 500. Sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ining abahin dalaman sa atong sa kaluwan sang D3 Bayo ang pinakabag-o garantisado kag epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalid sa tawo D3 Bayo. Naka-record sang pinakataas nga kaso sang COVID-19 sa sunod lamang sa isa kadlaw. Balik kita matapos gid lamang sini. Alam niyo naman kung gaano kahalaga. Pag-ari lang ko di gaupod sa maulanon mga programa. Palihog lang ko great sa ilan ni Ma'am Vanessa M. Mayo with Doc Mayo sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdon kag sa Familia Dialagdon. Apel sang Padarong DSB upod sa puwersa sang EFC. Badamong salamat. Evangeline Gradas Baterna. Good afternoon. Monitor lang bini sa Barangay Yubo, La Carlota. Salamat. Jerel Gadudo. Rama si Marjorie Miharis Bulag. Good PM Aksomar watching Akso Radio Forever. Athia Kim Riman. Good afternoon. Jerel Galudo. Gadudo. Okay. Vicky Daniel. Sige. Hello, Glantam Yao, Noel Amar, sang Canada, Mr. Milay Oligo, SN2, Jonard Ostonal, Philippine Coast Guard, PCG Bacolod. Okay. Deposits laglayo. Rod John Castillo, good PM Max Marlon, Hinubaya, Barangay Granada. Gaulan na di, monitor lang kapide. Gaulan sa Granada, okay. Si Brave Man, Aksumarlon, greet ko lang, kumari ko Elizabeth Gamal, kag Vanessa Mayo. Sige. Okay. Ano ini? Andrew Banites, good afternoon. Okay. Merly Gonzaga, in God's perfect time, matapos gid ang pandemic nga COVID, prayer ang sabat siri. Louie Alda Sr., good PM. Napuli na ko tani, may swab test pagali. Ari ko Manila, Sir Marlon. Oo, swab test gid, yaman ang pinaka-protocol gid sa Negros Occidental. Yvonne Boy, sir, good afternoon. What's your live dance sharing? Salamat. Ray Barrio, gamit ang hapon ng Sir Marlon. Ari kami sa may Pandadon DSB. Bea Jonathan Homalomina, Marvin Masicampo. Pareho po ng tulo Marvin Masicampo po na sila City. Bacolod po Ilobak. Okay, sige. Sige, salamat sa kay Marvin Masicampo. Salamat sa message. Melvin Peñafiel, good PM. Action Marlon Dan Sherry, salamat. Okay, salamat Marvin Masicampo. Richard Dait Pacheco, mayang hapon sa Marlon kag sa taran-taran ka pamati subong. Tami ako lang na BCNHS Bats 94. Si Fernie Espaniola, good PM Magsumar, always kami kabonitor diri sa may barangay Lukutan, Lakaban, Kalasri. Okay. Mr. B-Boy Villasor, sa family ko sa barangay Pandaron Silos, DSB, taran-taran nga EFC members, halin kay Jinky Dialagdo. Thank you. Iban balikan ta naman. Tugay-tugay.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 5:32. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, mighty si kamo anay ha, mighty si alkaline nga vitamin C, ginaedukar, ginabalance. Atas 058 nga nagamando sa mga local chief executives, governor, mayors, nga i-intensify pa ang regulation o kon prohibition sa mga aktibidad nga amo ning ginapatihan rason sa paglapta pagidugang sang virus. Ini mga ginatawag lang nga super spreader events. Si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere amo na nagsiling online press conference sa mga adlaw. Ginaremind lang taran nga mga local government units kag ang publiko mismo nga ang pagtililipon pareho sang ining party bla super spreader events gani mo still banned ginadumilian inigihapon. Now, diri sa Negros Occidental, ang sunod sang Cadiz mga kaaksyon tinagligad na kita na rin record nila nag-double digit na rin mo. Ang ilan sa rin mga active cases. Galing kayo bumalik naman mga kaaksyon sa 105, 105 naman ang active cases sa sunod sang Cadiz as of June 8, as of kahapon 2021, kay ang new active cases 26 to. So ring 26 ni sang gin-check ang record makaaksyon amo ni sang pinakadamo nga positive cases sa sunod lamang sa isa ka adlaw. Subong hapon ho si Mayor Salvador Bading Escalante Jr. may ara sang ginpagwa nga pahanumdom, no? Recorded nga pagpahanumdom nga naga-reiterates, naga-pahibalo lang sang mandate sang National IATF kaga DOH order sang gobyerno nasyonal nga pagkanselar sa taran-taran nga mga parties kag taran nga mga celebration nga naga-involve sang mass gatherings, no? First time ni naka-record sa Maysonal sang Cadiz, single day highest COVID-19 cases. Kaya mo bala ni ayo ni Mayor Salvador Escalante sa mga Cadiz noon, mga kaaksyon, hindi lamang sa mga taga-sunod sang Cadiz kundi sa iban sa mga banwa man or syudad nga may araman sang damo nga kaso sang COVID-19. Sige apon health kag safety protocol. Kay si Mayor Escalante sa pag-istorya naton mga kaaksyon nagsilinis nga naka isa man isa sa
close contact niya sa nagpositive sa nagligad, gusto mo? No? Naka-istorya siya sa nagpositive. Isang close contact na siyempre automatic iswab ka na. Negative man gani saya. No? Bagod man kagapati siya. Kasunod siya sa protocol nga magsususang face mask, face shield, kag inang social distancing. Ayo pa sa alkalde nga kung mag-abot na sila sa nga syudad, ang bakuna, ang COVID-19 vaccines mga kakson, di na magduha-duha. No? Dapat gid nga magpabakuna. First, tub-tub sa second dose. No? Mamala na ayo sa nga alkalde, sa mga residente niya, dara sa mga sunod sa nga Cadiz. Balikan talang karon aksyon, Henry, si Mayor, kay base may importante pa sa ganang istorya, bla. Ginatikuan natin mga ka-aksyonar. Ano si Mayor Bading Escalante, importante na ang iya sa ring pahanumdom sa mga residente sa ila sa ring syudad. No? Rana si Mayor Salvador Bading Escalante sa piyak linya. Mayor, good afternoon. Hapon, Action Marlon, ng hapon, kag may hapon man sa atin, kapalaman. Yeah, salamat sa tiyempo liwat ginhatag diri sa Action Radio Bacolod, ang Cadiz City Mayor. Naka-record single day highest COVID-19 cases as of kahapon, June 8. Yes, correct siya, Action Marlon. No? Kahapon, Monday, ang result, ang swab sample was done Monday. Okay. No, gin-swab siya starting Monday afternoon, nagwa kahapon. 25 cases na positive cases. Ining 25 positive cases, ining swab samples gali sang Saturday pa ni siya, Saturday, Sunday. Kasi wala man testing Saturday, Sunday, and Monday lang ipadala. So bali 3 days na tipon mga 149 samples. The 149, 26 are positive. No, 26 are positive. So kaina or kahapon gali din positive sa kahapon. Kin contact trace. No, kin contact trace kasang Monday night mismo, Saturday morning, in contact trace sila kang ginpaan swab ang na-contact trace naton. I believe 46 or 56 were swab kahapon. No? Sa subong na oras, bago lang ko kabalo, inform na we have 5 positive cases. Out of the 46, 5 ang nagpositive. No, and subong na ang inug-swab naman was again buong ang contact tracing is around 44 44 samples, 44 samples para buwas. Para buwas naman na siya again submit subong buwas na mabalaan nato ng resulta. Okay. So if we look at the trend, Action Marlon, before this 26 we had 8, so 19, 8, 16, 26, muna subong na adlaw 5, hopefully manaog kami. Kay ang ginabasihan ni Perme ang resulta sa contact tracing, bra. Ang diferensya lang siya nga gulpi lang siya nagsaka because kung ining virus strain subong na rin sa aton, kung maigo kaning isa ka membro sa pamilya dalahigon ni ginang tanan sa sulod balay. Doon muna ng trend subong like isa di ka pamilya alis sa Bacolod dito sa obra, nagpuli siya di weekend. Anom sila kabilog sa sulod balay, igo gindalahay kay gidang ianom ang 5 ka upod niya sa sulod balay. So amo man na do 3 ka o 4 ka cases na bilog na pamilya ginigo na try gulpi lang nagsaka, pero actually kung isipon mo do 4-5 lang ni ka pamilya ang apektado. Okay. Dara sa Cadiz City Mayor, wala man diya sa ginatawag nga super spreader events nga natumutikan kamo pareho sa ibang nga mga lugar? Well, actually, isang nagligat, mga 2 months ago, nagsaka kami, nakalabot kami 130 cases, positive cases. Kaya may duwa kami ka-event na dagko, kasal. Duwa ka kasal. Taga Cadiz, medyo may ara-ara dito tayo, nagpakasal doon sa Bacolod. Diyos nang Isaya, nagpabunyag. Naduwa gali ka kasal, kag isa ka bunyag. Dako na event, dito sa Bacolod, ginihiwat. Dito sa naglalatdan, puli dito sa Cadiz, positive na. Muto naglabot, may 130 plus na. That's why right now,
ginpaabiso na naton sa bilog na syudad na gina-implement naton ang mando, no, ang command sa aton presidente na cancel ang tanan na party celebration. So muna na siya, ibang inapatuman natin. Okay, so kabay pa Mayor, kay nagligad to na monitor command, nagdubo-dubo ng kuntahan ng inyo sa active cases, no, nag-double digit na lang kamo. Isa mo nagbalik naman kamo sa sobra 100, oh? Actually, Action Marlon, nakalabot na kami tani 16 na lang kami. Jutay na lang kita. Three weeks, a month ago, 16 na kami kibilog. Kasi tani makasiro out ng tabaw. Multi lang. Iguor na saka naman, sobra naman sinliwat sa buko. Ang manami lang snake under control. Na-control, na-identify na natin mas temprano. Identify na natin mas temprano. Okay. Mayor, olayhon ka lang. Vaccination program maganda implementar dara sa Cadiz City. Majority o damo na gid taga Cadiz nga luyag nga mapapakuna o kung may ara sang kapakatig apagin. Well, may ara gid kapatiga. May ara gid kapatiga no kay kabalo ka may mga belief man sila sa inaila ginapamatian so yung ako pirmi ginahambal ni sila. Ang atom lang mga midwife, hindi ko tipuno naton ang hindi kay ako mahambal. Hindi lang magsugot, kay ako mahambal sila. No, kaya usually yung rason nila, nahadlok sila, kay base ano matabo sila. Hindi wala ganit nahadlok ang mayor, wala ganit nahadlok ang nanay sa mayor, wala ganit nahadlok si former mayor Patrick, wala ganit nahadlok si Congressman Bibo, no, si board member, si gobernador, wala ganit nahadlok. Kita pa mahadlok. Anong rason man? Lingko ko maigo kami tanan, ayawan di ka bulubong sa amon. Upod na lang kamo para upod ka tanan. But anyway, no, joking aside, gina-explicar ko sila na siling ko wala iya sa may napatay sa vaccine. Yes. Sobra na 20 mil ang napatay sa virus sa Pilipinas. Kung sa bilog na kakalibutan niya, 10 milyon na nagkalamatay. Pila lang napatay sa vaccine. Kung pila may isipon, suspitsado mga ni base iya may adverse epekto kung may ginakiri na masakit. So this explanation amo ni ginasulit-sulit ko sa mga tao na hindi mo sugot. Gina-warningan ko sila eventually time will come no kung damo niya nakabaksin, nakapaturok sa baksin, time will come na hindi nakamupog batunon sa mga restaurant, sa mga mall, sa mga grocery, sa mga private establishment, sa mga bangko. Hindi nakamupog batunon kaya wala ka mo vaccine, hindi ka mo ka-intra. Saan ang vaccine na yan ng mga tao? So nasilin ko na as much as possible mapabaksin kita kay hindi man ipag-itanyag sa gobyerno kung may epekto ni na malain sa atong lawas. Yes, sige. Thank you, Mayor. Unless kung may dugang ka pa, palayag sa mga taga-syudad ng Cadiz? Well, actually, mala na aton gusto no na hindi man sa syudad ng Cadiz, siguro sa bilog na negosyo. Hindi ni malipod sa aton ang virus, arang naging galibot sa aton. And this time, ining virus, yung unay makalusot patamo. Kung isa may arap, kaya ganin magkasawa ng tana lang, kung asawa lang, positive, kung asawa, wala malatnan. No? But this time na laban-laban, ganyan na malatnan. Kasi because this is a different strain na ginatubang natin and it needs actually protection na ginaton ang aton health protocols gyapon no. Face shield, face mask, as much as possible social distancing. Sige. Mayor Bading Escalante, Mayor, salamat sa liwat kag halong lang kag dalaan tani sa papangamuyo sa gihapon. Thank you, Mayor. Thank you, Action Marlon. Thank you, Git. Klaro hata sa mga taga-syudad sang Cadiz, Mayor Bading Escalante. Mayara gyapon nga hindi gid magpabakuna. Galing kay manti hindi mo na sila mabasol eh. Basta na patahagan mo lang ang tao nga amo ni ang bintaha kung makapabakuna ka. Correct na ang ginamention ni Mayor Bading Escalante. Kay nadumduman ko na nga ang gobyerno nasyonal naka-mention na nagligad nga tuig. Nabase pa lang kung i-apid nila sa mga requirements blah. Kung nag-process ka sa mga documents sa gobyerno, base ilakip nila bilang requirements ang certification mo sa pagpavaksin kontra COVID-19. Te kung why na bakuna why ka nakapavaksin, budlayan ka sa ulihi, di ba? Kaya rin ibang tao nga may phobia sa injection. Pero amot kung paano nila ni malampuwasan ang mga siling kasahi sa senaryo ni.
Alas 5:46. Sige sa ato sa rin nga pagpanumalik-balik man nga report sa patrol. Standby pagkatapos kilabas rin. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Life Extension Vitamin D3 sa patay ang isa ka miyembro sang
militar samtang isa pilason sa unang engkwentro nga nagluntad sa tunga sang 62nd Infantry Battalion kag bulibanta siyam ka miyembro sang ginapatihan UP People's Army sa Purok Galaupan, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Sino kay Major Senon Pancito, spokesperson sang 3rd Infantry Brigade sang Philippine Army, las 9 sang aga kaina Action Mars ang una nga engkwentro sang militar ang nasambit nga rebelde nga grupo nga nagresulta sang pagkapila sang duha ka militar nga gilayon man gindala hospital sa Bacolod apang gindeklarar nga dead on arrival sa hospital ang isa samtang stable naman sa karon ang kondisyon sang isa pa. Duga pa ni Pancito samtang nagapatihan sang combat operation ang iban pang kakatapo sang militar, liwat nila na engkwentro ang parehas nga grupo las Jets sang aga nga nagresulta naman sa pagkapatay sang isa ka miyembro sang NPA nga tubtub karon wala pa makilala. Na-recover man sang militar ang pitutanan ka backpacks nga may unod nga mga kagamitan. Sa karon, padayon pa man nga nagapatigayon sang pursuit operation ang katapo sang militar. Sa sining panahon, importante man ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom. Sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga high blood sa mga diabetic aton para may ginarekomendar panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi magpaulihi sa iban ang milagros. Panabutan tutok ka makaroon ha. Sa aksyon na firing line last 7 tubdo balas 9 with aksyon na Artay Hopon basta Wednesday. Cleansing, nourishing, balancing, ginapangitan ninyo. Evergreen Herbal Capsule ang sabat sila nagabulik. Aksyon Balita Evening Edition magasunod na. Aksyon Reports Afternoon Edition magabalik boss. Ako naman, Aksyon na Marlon Herovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! GTX 500! Juliet Nol, 56 years old. Ang akon nga blood sugar, 446. Gintilawan ko dayon, inom GTX 500. In 2 times ko, subong na pagpakwa ko, nag